Number 4, ang National Police Commission kag Department of Education sa Negros Island Region ang nagsapol sa tuyo nga makaporma sa isa ka unified strategy sa school safety, security kag campus crisis management. Sunod kay DEpEd NIR spokesperson Almir Cesar de Quinia, gintig lawas ni Regional Director Attorney Owen De Luna ang NAPOLCOM kung sa diin upod ang mga PNP officials ilaging talakay upod sa DEpEd sa Regional Committee meeting sa nagligad nga semana ang school safety measures. Bilang sabat, hinmando ni DEpEd Regional Director Ramir Oitico ang paghanda sa Comprehensive School Crisis Management Initiative. Ang directive sunod sa DEpEd nagatask sa mga education officials nga mag-audit sa campus readiness kasubong pag-identify sa security gaps nga magaserbe guide para sa long-term police kag stakeholder nga mga intervention. Sunod kay Attorney De Luna, ang pagpangapin sa school community ang labing importante. Kagatuyo naman ang mga mapabakod ang prevention kag mitigation. Isa sa iya nga ginduso ang Unified Campus Protocols, isa ka QR code-based incident reporting system kag regular inspection kag monitoring. Nalakip sa luyag ma-address ang physical kag digital threats. Gintalakay naman ni Police Lieutenant Colonel Robert Agda ang Safe NIR Initiative. Ini para mapadasig ang emergency response time pagi sa Dial 911 system. Gintalakay man ang cyberbullying kag online child exploitation. Lakip na ang pagpangapin sa digital evidence. There was a portion sa ating regional mancom wherein nag-provide kita sa isang kahigayunan sa ating NAPOLCOM and Philippine National Police para makadiscuss ways and basically map out plans para maka-provide kita para mas strengthen natin school safety.